Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Work from home ang mga taga-gobyerno kay nasang aga kag wala naman sang opisina subong nga hapon gani kay na pa lamang sang udto nagadagsa na ang mga pasahero sa bus terminal. May report sa Richard Caballero. Las 11 kainas ang aga nagaamat-amat na dagsa ang mga pasahero nga magapauli sa tagsa nila ka lugar sa Ceres South Terminal sa siyudad sang Bacolod. Ang iban may mga dala pa sang mga binagtong, samtang ang iba naman upod ang bugos nga pamilya. Isa sa ila si John Tuante, 24 anyos. Si John ang halin pa sa Iloilo kag mapauli sa Bayawan City sa Negros Oriental. Suno kay John, nabatyagan na niya ang epekto sang saka sang produkto petrolyo kay nagsaka na ang plete sa Roro halin sa Iloilo. Sa Roro, 200 na sila. 200. Nagsaka niya na siya or wala? Ang saka na siya, ligad, na siya, 100. Oh, 100. Tapos sa fast scrap, 550. Tapos subong, 650 na. 458 pesos ang iaplete sa Ceres halin sa Bacolod, Pabayawan. Wala sang pagbago. May iba naman nga magapadulong sa iban nga bahin sa probinsya agud mag-ugyon sa ila aktibidad sa ila nga simbahan. Madaya nga mong nga ginahimo sa Semana Santa. Pinatoon na namon nga event, ang namon nga kay wala sinabi. Wala klase. Bangod sa ipatuman nga 10% nga diskwento sa Vallecar Transit Incorporated sa tanan nga mga pasahero sumugod Biyernes Santo, tubtob sa Domingo de Pascua para sa mga commuters. Isa ini kadako nga bulig. Ilabi na para sa estudyante nga si Brin Ann Umagtang. Mapuli man siya sa Bayawan kag mabalik naman siya sa Bacolod sa Domingo. Since long break and dugay-dugay na kami wake up uli, so bakasyon. Very beneficial man siya since students pa kami and we need to save up man for our daily allowances. Ginapaabot nga magdagsa pagid ang pasahero sa terminal sumugod buwas nga adlaw kag sa Biyernes. Apisar nga nagadamo ang pasahero, siling ni Chenchen Montalban, isa ka manugbaligya sa terminal nga taga Hinigaran, hiwat man sa giyapon ang bentahanay nila. Wala man, siyempre pila man nakadlaw ang tapos kagapon, so hindi na mayo baka na. Mula na idamo lang kaya lakat-lakat. Pero wala man na baka na. Pero, matumal yan po. So pariyo lang sa mga ordinaryo nga adlaw nga may mga sweldo be. Ginadumilian nga magdala sa sulod sang terminal sa mga matalom nga bagay kag mga madasig masunog. May mga pulis kag mga taga-LTO man sa terminal. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.